nga top story of the day. Magahiwat ang mga leaders ng simbahang katoliko, iban pa nga mga religious group, kag civil society organizations sa panibagong White Ribbon Movement March sa Hunyo 28 bilang pagpadayon sa trilyon peso march batok man sa mga korupsyon. Suno kay Bishop Cullen Bagaforo, lead convener sa Catholic Bishop Conference of the Philippines o CBCP, and the Religious Leaders Council for National Transformation, kag obispo sang Kidapawan, ang nasambit nga aksyon na nakabase man sa pagtuo kag nakasentro sa pagpangamuyo, pagpamalandong kag kolektibo nga responsibilidad sa mga pumuluyo para sa maayo nga pagdumalahan. Ang protesta pagaywaton man sa People Power o kon sa People Power Monument kag ginalauman nga magasugod pasado sa udtok nga may partisipasyon gikan man sa nagkalain-lain nga sektor halin sa simbahan, national government offices kag civil society. Tinutuyo man sa nasambit nga aksyon ang pagpanawagan sang accountability sa mga involved sa korupsyon, subong man ang pagpasanyog sang tampad kag makatarunganan nga panggobyerno para man sa mga Pilipino. Ang grupo magaduso man sang pagpatuman sang kasuguan batok man sa mga political dynasty kag paghilio sa agud mapatigayon man ang pagbago sa sistema sang pagdumala sa pungsod Pilipinas.